Napulo ka mga motorbangka ginagamit agud masakyan sa mga residente patabok sa Paliwan River sa Antique. Kasunod sang pagtaas ng lebel sa tubig kag wala gihapon makayo nga taytay sa lugar. Ini ang gintutukan ni Ashley Liza. Alas 6 pa lang kainas ang aga, apang malaba na ang pila sa mga pumuluyo nga luyag magtabok sa Paliwan River sa Antique. Madumduman nga umpisa kahapon sang indi malabyan ang access road sa idalom sang naguba nga Paliwan Bridge matapos nga nagtaas ang tubig sa suba. Suno kay Verlin Rubido, MDRRMO assistant sang Lawaan LGU, may napulo ka mga motorbangka nga naga-cater sa mga residente sa diin 3 lang ka pasahero ang pwede makasakay upod ang isa ka operator kag crew sang motorbangka. Naka-life jacket ang mga sakay, may logbook o kun manifesto kag may naka-standby man nga Coast Guard kag kapulisan agon masekyar ang lugar. Libre ang pagsakay sa motorbangka. Apang tubtob alas 5 lang ang biyahe. Ang hindi makalabot sa cut-off, temporaryo nga ginapatiner sa evacuation center. Kung mag-ulan o kung magbaskog ang tubig, temporaryo nga ginauntat ang biyahe. Tuman nga huol, ilabi na sa tion sang emerhensya. Kung may mga emergency kami, ginasakay man ma'am sa may baruto, pero standa ang pag-abot sang ambulance namo to ginatod, sila ang gina-cater. Okay. Ay, sobragin ma'am kay kapinta, damo estudyante. Di ang iban pagani nga sa Iloilo pa nag-obra sa San Jose, tama agad na karano nga kinananit, kinanda nga early in the morning, makabugtaw na sila kag makapila. Ginpasiguro sang Antique PDRRMO nga hilway sa peligro ang mga pasahero sa motorbangka. Apang ang dako nga pamangkot sa mga pumuluyo, tubtubsan o ang ini nga sitwasyon. Ingrid ma'am, dako pa nga kubra dito kay nawas out din no, ang tanang ang portion, no? Dako nga portion no, pang nga road access. At most probably, yung magsige pa inulan hindi pa maumpisahan ng DPWH sa pag-restore sa mga dalan. Gani samtang mataas ang tubig sa Paliwan River, kag wala pa makayo ang access road, ilabi na ang ginahandom nga taytay, hindi lang pumuluyo kundi pati man ang mga nagabulig sa lugar ang magasakripisyo sa pagtabok sa suba. Hasta sa noy nga mo kami sini. Ay bakaluoy man sa mga tawo nga mag-aragi diri nga hindi mo makater. Una nagipahayag sang DPWH nga ginaproseso na nila ang pagpatukod sang Paliwan Bridge. Iwat nga pakigangutan sang GMA Regional TV ang DPWH apang wala sa may nagasabat sa amon text o kontawag. Balita halin sa probinsya sang Antique, Ashley Liza, 1 Western Visayas.